Groundbreaking sang ipatukod nga evacuation center sa Barangay Tanza Esperanza, ginpatigayon. Kag syudad sang Iloilo, napilian sang UN-funded Low Carbon Transport System project. Sa tinutuyo nga makahatag sang proteksyon sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo, handom ni Mayor Janet Treñas nga makapatukod sa mga edipisyo nga mahimo gamiton sa tion sang emerhensya kag kalamidad. Gani ginkalipay gid ni Mayor Janet Treñas ang ginpatigayon nga groundbreaking para sa tukuron nga multipurpose building o kon evacuation center sa Barangay Tanza Esperanza City proper. Sa bulig ni Congresswoman Jamjam Baronda, nahimo nga mapondohan sang 20 milyones pesos ang pagatukuron nga multipurpose project. Kung matapos, mangin kompleto ang proyekto, bangod magluwas sa opisina, mayara man inisang public toilets, locker rooms, playing court, kitchen, pantry kag function area. Mayara man inisang green wall bilang proteksyon sa init. Makabenepisyo man sang tukuron nga project ang kaiping nga mga barangay, bangod mahimo ining magamit kung mayara sang sunog, linog o kung anuman nga kalamidad. Magaserbi man ini nga venue kung mayara sa mga dalago nga meetings o kung pagtililipon sang pumuluyo. Ang multipurpose building ang ginapananaw nga matapos sa masunod nga tuig. Sa pihak nga bahin, napilian ang syudad sang Iloilo bilang pilot site sang Low Carbon Urban Transport System project sang United Nations. Suno kay Mayor Janet Treñas, makabulig ini para sa handom sang syudad nga eco-friendly mass transport system. This will mean mga renewable na mga salakyan, mga electric cars, mga mausana kundi sa syudad. And electric buses, kadakot na sa mabulig, ginamit sini, malimpyo ang ato na hangin diri sa ating syudad. Bilang regional center sang Western Visayas, importante ang balanse sang pag-uswag kag ang pag-amlig sang palibot. Gani ginalauman nga ang proyekto ang magadihon sa mga pagsulundan para sa public transport lakip na ang mga tricycles, jeepneys kag iban pa nga mga utility vehicles. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.